Kag sa Good Vibes, valedictory speech ang psychology graduate sa USLS Bacolod ang nag-viral. Inimaan ang gindayaw sa mga netizens. Yari ang report. Sa bylaws ang naandan ng mga valedictory speech, mas gintagaan na tensyon ni Trisha Ann Anda ang mga kabudlayan sa iya pareho nga mga nag-graduate sa kolehiyo, ilabi na sa iya mga classmates. Para kay Trisha, ang pagsakripisyo sa mga ginikanan, hasta nasang tanan ng mga university staff ang naghatag siya sang inspirasyon. Sa iya nga speech, iya ginsiling nga kung pwede lang makuha sa iya ang nasuksok nga medalya, handa siya nga itugyan ini sa iya mga classmate nga nagatrabaho para lang makatibawas sa matag adlaw kag padayon nga makasulod sa klase para lang makatapos sa pag-eskwela. If I could remove this medal from my neck and give it to someone else, I would. I would hand it to my classmate who worked online jobs and part-time shifts between classes. Some with cracked phones, borrowed laptops, selling food, art, anything just to make ends meet. Ang pagkilala ni Trisha sa mga naagyan sa mga kasubong estudyante ang madasig na naglapta sa social media. Pila sa mga netizens ang nalipay kag nagdayaw sa iya. Maybe I earned the highest GPA, but they earned my deepest respect. I just entrusted my words to God, simply pray that whatever I speak on stage would somehow echo the hearts of the stories I witnessed, the unseen pain, the untold perseverance, the unvoiced struggles, and the courage that my classmates carry each day. It was my prayer, Gadya, that a speech of mine would be enough to let them know that I saw them, and that alone would have been enough for me. Para kay Trisha, wala niya ini ginapaabot pero ginakalipay niya nga napabutyag ang mensahe sa bulig sa makaako. I believe it's because I carry the stories I've witnessed, walked with, quietly admired, and of course genuinely served. Not for praise, never for spotlight, but it was my quiet offering for those who never asked to be seen and now finally feel seen. Gindugang ni Trisha nga iya nalabot nga kadalagan ang kadalagan man sa iya mga classmates. Si Trisha ang anak sa isa ka single mom nga nagatrabaho karon kag nagamanage sa negosyo abroad. Handom niya nga maging isa ka developmental and behavioral pediatrician sa palaabuton.